Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Ang amon ni kadulong sa inyo, kagyari atong top stories of the day. Today is April 16, 2026, Huwebes nga adlaw. Ginaligar drug lord kag duha ka iban papatay sa makaengkwentro sa otoridad sa Escalante City. Pagkaka sa mga vendor sa Rizal Street sa Bacolod, nagresulta sa tensyon sa tunga sa mga opisyal. May posibilidad naman sa dako nga rollback sa diesel next week. Masobra sa 1,700 ka mga driver magabaton sang fuel subsidy cards gikan kay Congressman Alvin Benitez. Kag sa good vibes, seafood, isa sa mga pinakamabakal nga produkto sa panahon sa Negros. Inataran sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa good news, isa ka dako nga rollback sa presyo sa diesel ang ginapaabot next week. Kung ibase sa tatlo kadlaw nga trading sa world market, may posibilidad sa dako na naman nga rollback sa presyo sa gatong sa madason nga semana. Masobra sa 16 pesos ang ginapaabot nga rollback sa kada litro sa diesel, masobra sa 3 pesos sa kada litro sa gasolina, kag masobra sa 2 ka pesos naman sa kada litro sa kerosene. Pero ini ang initial pa lang nga estimate kay may duha pa ka adlaw nga trading. Kung magsige-sige panaog ang presyo sa world market, madayon ang ini nga rollback para sa madason nga semana nga presyohanay sa produkto petrolyo. Sa number 9, LTO maghahatag sang 3 ka bulan nga extension para sa mga ma-renew ang driver's license kag rehistro nga wala sang penalty. Ginanunsyo sang Land Transportation Office nga pinaagi sa memorandum nga ginpagwa sa kahapon, gin-extend ang validity sang importante nga mga transport documents nga ma-expire sini nga April 2026 ang gin-extend sang 3 ka bulan gikan sa ila sini nga mga expiry dates. Ang ini nga mga dokumento nagalakip sang driver's licenses, conductor's licenses, student driver's permits kag motor vehicle registration. Wala sa maipatuman nga penalidad sa mga late renewal sa tiun sang extension period. Ang ini nga tikang ang pagsunod sa LTO sa Department of Transportation Directive sini nga April 2026 sa pagdeklarar sa State of National Energy Emergency nga nagapasiguro nga matagaan sang tiun ang publiko nga magproseso sa sini nga mga dokumento nga wala sang duga nga palasanon nga problema. Tanan nga LTO offices nationwide ang ginmanduan nga ipatuman ini until further notice. Sa number 8, Senator JVR Sito nag-file sang resolution nga nagaduso sang inquiry para sa ginaligar pag-over-importation sang kalamay. Sinilamang si Ehersito nagsapol sa mga sugar groups sa iyang pagbisita sa Negros. Nakasaad sa ginfile nga resolution ni Ehersito nga ginadirect ang Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform nga magpatigayon sang inquiry in aid of legislation sa ginaligar over-importation sang kalamay kag sa epekto sini sa local sugar industry. Tuyo sini nga mapangapinan ang pagpalamugnan sa mga local producers kag farmers kag pagpasiguro sang patas nga market condition kag pagdusukman sang balanse kag sustainable nga sugar policy. Ini sa tunga sang reports nga nabaton gikan sa mga stakeholders nga nagpabutyag sang ilang mga concern angot sa ginaligar mismanagement sa Sugar Regulatory Administration, over-importation sang kalamay kag ang hindi santo nga timing kag overlapping sang importation nga sarang makaapekto sa mga domestic producers. Ang excessive o kunang wala na timingan nga importation ang nagresulta sa oversupply sa domestic market, nagapekto sa farm gate price kag nagapekto sa income sang local farmers kag mill workers. Sa number 7, masobra sa 1.8 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa drug operations. Duha ka mga ginaligar drug courier kag isa ka drug personality ang nakuhaan sa masobra 1.8 million pesos nga balor sa suspected shabu sa duha ka mga separado nga buy-bust operation sa syudad sa Bacolod Miyerkules ang gabi.
Muna nga nadakpan sa Purok San Roque sa Barangay Tangub ang duha ka mga ginaligar drug courier gisanday alias AR, 26 anyos kag alias Van, 38 anyos. Pareho ang mga taga Carlota City. Nakuha sa ilang masobra 1 milyon ka pesos kay ginasuspetsuhan shabu, cellphone, buy bust money kag motorsiklo. Samtang nadakpan sa katapos ang City Drug Enforcement Unit ang 22 anyos ka tricycle driver sa buy bust operation sa Purok Lampirong Barangay 2 kung saan nakuha sa iyang masobra sa 800,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Number 6, isa ka lalaki kag ginaligar na gabaligya sang pusil ang gidakop sang Maritime Police kag CIDG sa Himamaylan City. Arestado ang 47 anyos nga lalaki matapos magbaligya sa poser buyer sang pusil kabaylo sang budol money sa Barangay Agisan sa Himamaylan City. 3 ka mga pusil ang na-recover sa suspect nga taga Barangay Inclaro sa Banwas ng Binalbagan. Sunod sa Negros Occidental Maritime Police Station, nagsupak ang suspect sa Republic Act 10591 o kung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ang suspect ang mga nakumpiskar nga pusil ang gidala sa Criminal Investigation and Detection Group Bacolod City Field Unit. Sa number 5, 25 ka mga building sang Yuhub Village ang magapadayon sa Bacolod City pero hindi na private developer ang magapatukod sang iban diri. Gikumpirmar ni Bacolod City Lone District Representative Alfredo Albelardo Benitez nga salun sang Social Housing Finance Corporation ang Yuhum Housing agud badayon ang pagpatindog sa 25 ka mga building sa Bacolod. Ang Social Housing Finance Corporation isa ka ahensya sa idalom sa Department of Human Settlement and Urban Development. Ini ang sabat sang kongresista matapos nga nag-isol ang Sherman Construction Consolidated Incorporated sa ilang joint venture agreement sa syudad. Sunod sa developer, imbis nga 25, 8 na lang ang masarangan nila nga ipatukod bangod sa ginapangutubang nga krisis ang pungsod. Kung mahumana sang Sherman ang 8 ka mga buildings, ang 17 nga nabilin, SHFC ang magapadayon. Sunod kay Benitez, kinahanglan ang mag-convene anay ang among mga developer kag ang sangguniang panlusod sa Bacolod agud ma-amend ang nauna nga JVA. Dugang pa niya, wala sang pagbago sa design kag presyo sang housing apang ang SHFC amo ang magapadayon sa housing project. Ang ining housing ang kabahin sa ginapatuman nga pambansang pabahay para sa Pilipino program kung 4PH sa Bacolod City. Dayon mangyapon, more or less exactly the same nga mga units ang ipatindog. Vertical mangyapon 4 to 5 to 6 stories ang ila ginapaminsar. Ang isa ka unit more or less amo-amo man mga 1.2 to 1.5. Ang monthly amortization amo-amo man is about 2,200 a month. So parehas mangyapon nga program except that hindi na ni ang proponent naton sa PPP ang matapos kundi ang SHFC. Sa number 4, masobra sa 1,700 ka mga drivers magabaton sang fuel subsidy cards gikan sa kay Congressman Albi Benitez. Masobra sa 1,700 ka mga jeepney drivers sa Bacolod City ang magabaton sang 1,000 ka pesos nga fuel subsidy card gikan sa opisina ni Bacolod City Lone District Representative Alfredo Abelardo Benitez. Ginsiling ni Benitez nga ang tagsa ka mga benepisyaryo makakuha sang 2 ka fuel subsidy cards nga nagabalor 500 pesos kada isa. Ini ang sarang nila ma-redeem sa isa ka designated gasoline station nga yara sa tagsa nila ka mga rota. Giklaro man niya nga ang tanan nga mga pwede makakuha ang among benepisyo ang mga consolidated jeepneys lamang o kung ang mga nakarehistro sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kapin sa 2 million pesos ang ginpagawa nga kwarta sa kongresista para sa among programa. Ang pondo ang nagikan mismo sa iya nga sweldo. Sunod sa iya, may ara naman ginahanda nga ayuda ang gobyerno nasyonal para sa mga jeepney drivers apang base madugayan pa ini mahatag. Posible man nga may ikaduha pagid nga hagna nga paghatag sang kongresista sang among bulig sa mga driver bangod sa nagapadayon nga krisis sa gatong.
Amo niya ato nga ginahatagan sa fuel card. So hindi ni siya daw cash nga ginahatag sa fuel card. Kaya nga ato gusto nga ang mga jeepney operators usaron gid nila mag purchase ng gasolina para makabiyahe sila at saka mahatagan sang ang mga commuters sang Sa number 3, ginpatigayo na ang payout para sa mga tricycle drivers sa Silingatiun para naman sa mga kabanwahanan sa Negros Island Region sa piyak sang pagtimbuok sa presyo sang gatong. Dadayon ang payout sa 43 ka mga banwa. Sa banwa lamang sang Bakong sa Negros Oriental sunod sa kay DSWD NIR Director Arwin Razo, wala na dayon ang payout bangod wala sila nakasubmit on time sa mga requirements. Gintingwaan sang masunod ang kung ginatingwaan nga sa masunod nga semana matigayon ng ilang nga payout. Target sang DSWD nga matapos ang payout subong mismo nga adlaw, Abril 16. Pero kung hindi man matapos, pwede ini nga padayunon sa sunod nga adlaw. 21,000 ka mga tricycle driver ang nalakip sa indicative target. Sunod sa kay Razo, may mga nagakala-exclude pero flexible naman ang DSWD sa pag-accommodate sa mga wala na dala sa April 16 nga payout. Tig 5,000 pesos ang batunon sang tagsa, mga 100 million pesos naman ang iga-release nga pondo. Most of the numbers naman maliliit. Officially, 1 day siya, pero kung hindi kaya, siya, the following day, in-extend namin para yung mga unclaimed may bigay. Sa number 2, pagkaka sa mga vendor sa Rizal Street sa Bacolod City kay nasang aga, nagresulta sa tensyon sa tunga sa mga opisyal sang Bacolod. Pagguba yan, pagguba. Eksena kay nasang aga sa tunga sang barangay kag sang pamunuan sa Bacolod City Legal Office sa pagpahalin sa napulo ka mga kiosko nga nagalapaw sa sidewalk sa dalan sang Rizal sa Barangay 12 sa Bacolod City. Naging mainit ang diskusyon ni Attorney Ruben Sabig, ang pamuno sa Bacolod Traffic and Transport Management Department kag ni Barangay 12 punong Barangay JR Alcantara, samtang ginapangkakasang CLO ang mga istruktura sa ilaga trade fair nga nagalapaw sa kilid sang dalan sa guwa sang Bay Center. Bisan pa nga may yara sang permit ang barangay para sa among baligyan, sining ni Sabig, hindi pwede nga maglapaw ini sa sidewalk, bango delikado ini kay wala na sang alagyan ang mga pasahero sa mga depasahero nga mga salakyan. Ini bangod nga ang ginatindugan sa mga canopy sa mga baligyan ang isa ka designated area para sa pagpasaka sang mga pasahero. Voluntaryo man nga ginpangkaka sa mga vendors kay inasang aga ang ilang mga istruktura nga naglapaw na sa gatar sang dalan. Suno naman kay retired Police Colonel Levy Panggi ang pamuno sang CLO Enforcement Team. Makapila na ka beses nga ginahawanan sa syudad ang mga lugar apang ginababayan ini sa gihapon sang barangay. Dugang pa niya, ginapatihan pa sang kung ginpapintahan pa sang barangay sang color yellow nga linya ang among dalan, butang nga ginadumilian sang BTTMD. Sandig sa special permit sa Barangay 12 nga gina-approve sa Sanggunian Panglungsod, ginatungutan ang mga vendors nga magpatigayon sang trade fair pumalin April 15 tubtub bulan sang Hunyo sini nga tuig. Ini kabahin sang palaabuton nga piyesta sa barangay sa Hunyo 24. Intingwan sang Digicast Negros nga makuha ang bahay ni punong Barangay Alcantara apan nagpamalibad ini sa pagpa-interview. Nakipagsapol naman ang barangay kapitan sa pamunuan sang CLO kag kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya kay inasang aga agud masolusyonan ang abo nga problema. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka ginaligar drug lord kag duha pagid ka mga persona ang patay sa drug operation gagin patigayon sang PIDEA sa Escalante City sa Negros Occidental. Nagpadulong ang PIDEA, PNP kag Army sa sitio na Pungalan 2, Barangay Hunub-Hunub sa Escalante City. Agud kun tani iserbi ang arrest warrant batok sa isa ka ginakabig drug lord Miyerkules ang hapon.
Base sa report sa PDEA, samtang ginaserbi ang warrant of arrest sa ila ni alias Joseph nga isa ka high-value individual, drug personality, kag duha pagid ka mga persona nga gikilala nga saday alias Piolo kag alias Roy. Nagbato sila. Gani nagresulta ini sa pagtiniruhay. Napatay ang tatlo sa among nga insidente. Gipangunahan ang operation sang Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine National Police, Regional Mobile Force Battalion, Negros Occidental Provincial Mobile Force Company kag Philippine Army. Ang pamilya sa ginaligar drug lord dismayado. Nagpangayo sang hustisya kag nagpahayag nga kung tani insakto lang ang pagproseso sa pagserbis ang warrant. Ginaligar naman sa pamilya na day Piolo kag Roy nga nagsurrender ng ilang mga himata sa otoridad gani dako nga pala mangutanon kung nga napatay sila. Base sa report sa PDEA, may na-recover man sila nga 13 ka mga sachets ng suspected shabu nga nagabugat sang 13 grams kag ginabulubanta nagabalor sa masobra sa 88,000 pesos. May na-recover man nga mga pusil, bala kag magazine. Kag sa good vibes, padayon ang sinada sa panaad sa Negros Festival. Ang seafoods, isa sa mga mga mabakal nga mga produkto. Aton liboton ang mga booth kaupod si Barbara Mijares. Kung uga ang paghahambalan, kilala na sa Negros Occidental ang Cadiz City. Humalin sa large pusit, gusaw, fish tocino, white tapa, danggit, fish bones, kag iban pa, ang saranga mabakal mismo sa booth sang Cadiz LGU. Si Sandra Revales nga isa sa mga naganegosyo sang uga, nagsiling nga subugod las 4 sang hapon, pasaka amugid ang tion nga nagasugod ang baklanay. Bisan pa nga may krisis dala sang gamo sa Middle East, nagapati siya nga sa gihapon ang tawo magagwa kag magasaulog ang mga pumuluyo. Bisan pa paano, at least makabinta-binta kami, maka-akon kami sang grasya, maka-abil. Correct. Na, Thank you, ma'am. Bisan gahambal sila nga, nang juta ni tawo, wa ini may mabakal, tungkol sa crisis. Bisan ano kapiga doon ang tao, magwa-gidya kag malagaw, mabakal. Ang barungoy naman sa Sipalay City ang pinakamabakal sa ilang nga booth. Ang uga nga barungoy kag ang chips nga barungoy ang ginapangita sa mga manugbakal. Ang amon nga pagpadala subong sa stocks namon subong kadwa na ipaubos naman liwat kagapon nga nang barungoy chips namon wala gid malimahan ka minuto. Wala gid na initan sa display naubos man sa dayon kay bakal gid siya amo pag isa naman ka bakal na product. Pero ining barungoy namon manubos na gid siya. Kagapon lang gid nag-abot pero amo na lang ni siya bilin. Ang preska nga isda sang hinubaan kag iban pagid nga seafoods ang mabakal man sa mga manugkaon. Sa ikatlo nga adlaw lamang sa panaad sa Negros Festival, masobra sa 4.3 million pesos ang nabenta humalin sa mga LGU pavilions, mga booth, mga fairs kag iban pa. Sa datos ang probinsya, humalin day 1, nagdangat na sa 9.8 million pesos ang sales report. Mas mataas kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang nagligad nga tuig. Damo naman ang aton nga sales because of the attendance ng aton nga mga visitors, no? And of course ang traffic was really notably very smooth kag katawhay gid, no? People who came late, no, wala gid nag problema coming to panaad. So it's a daily task for us. We keep on improving and reacting. Padayon ang selebrasyon sa 30th Panaad sa Negros Festival. Halos 22,000 ang nagpadulong kahapon nga adlaw sunod sa Negros Occidental PNP. Sang gabi, napuno man ang Panaad grounds and stadium sa mga nagsaksisang performance sang sex bomb. Barbara Mijares para sa Digicast Negros. Bati ko kuno nagsaot po sa sex bomb, nagpamanyos kid sa bungad law sa panakit sang lawas. Shoutout anay sa atong live viewer, si Sir Jonathan Tere, mayang hapon po Negros, si Jessary Garucha Hivero, good evening ka Digicast, Sir Roming Sobaldo, kay sa tanan nga staff ng Digicast Negros, always good watching. Please shout out kay Maxine, kag Baby Cotton, thank you, happy Wednesday. Uy, Thursday na ta sir. Kalipatan ni sir, nagtalang iya kalendaryo. Heart ko no hambalisar naman Romel Mahilom Galio.
Kagamoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa buwas ako si Romeo Subaldo. Mayong hapon.